Pila ka mga opisina sa Negros Occidental Provincial Capital gin-lockdown matapos nagpositibo ang tagpamuno sa Provincial Incident Management Team. Gobernador kag Provincial Administrator ipaidalom sa RT-PCR test. Yaring balita ang aton gintutukan. Bilang pagpanghanda sa iya pagpapakuna sa buong Biyernes, ginpaidalom sa RT-PCR test sa nagliga ni Adlaw si Provincial DRR Mohed kag Commander sa COVID-19 Provincial Incident Management Team nga si Dr. Zephard Gailian. SOP ini isang probinsya agud masigurado nga negatibo sa virus ang frontliner antes pa bakunahan. Apang kanseladong vaccination ni Kailian bangod na tukiban nga natapikan ini isang virus lakip na ang tatlo sini ka staff. Siguro to remind isang ating mga pumuluyo nga hindi pa kita safe no ara gyapon ng COVID and we have to really practice the health protocols. Resulta, ginpasiraduhan ang pila ka mga opisina sa Kapitolyo subong adlaw, lakip ng Governor's Office kag Media Center para sa disinfection. Naka-isolate man si Governor Eugenio Jose Lacson kag si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Suno kay Diaz, kapin 40 ka mga na-expose sa mga nagpositibo nga empleyado ang natala ng ipaidalom sa RT-PCR test sa Domingo. Kasi may problema, expect lang kamo kahit amo na natabo sa ato. Kaya magsigigin nga amo na yung sitwasyon namon. Kaya na di tao, bantay sa kaya exposed na niya mga frontliners. Bangod sa ilang kahimtangan, posible maapektuhan ng S-Pass registration kay pila ka mga COVID response sa Kapitolyo. Sa bahin naman sa PIMT, ginatutukan ng mga pasawayang returning residents nga nagagamit sang peking RT-PCR test kag mga dokumento. Especially nga ginahambal nila RT-PCR tapos ang gina-present nila antigen test. So makasapay sila kisa sa barko. Hinahambal nila nga RT-PCR ang antigen test. Ang ilang QR code is not the same sa ilang man nga results. Wala inangalan. May ara 8 ka mga peking RT-PCR test negative results nga ilan na tukiban nga ginagamit sa mga LSI agud makasulod sa Negros. Ara na sa kustudiya sa Kapitolyo mga ebidensya. Nahibuluan, 900 pesos ang kada bilog sang peke nga resulta. Liwat nga ginaduso ni Kailian ang pagpatuman sang mandatory swabbing sa tanan nga mabalik sa probinsya agud masigurado nga hilway ang mainis sa balatian. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.